Sa number 7, pag-issue ng traffic receipts sa bitaw, magapadayon inibisan pa nga nagpagawa na sa desisyon ng Korte Suprema nga nagadumili sa mga LGU sa pag-deputize sa mga traffic personnel. Ang Supreme Court na nagpagawa sa desisyon nga nagadumili sa mga traffic enforcers sa mga local government unit nga mag-issue ng traffic violation. Sa en banc decision nga ginpagawa ni Associate Justice Alfredo Benjamin Cagyaw, isa ka permanent injunction ang gin-issue batok sa mga LGU nga naghahatag otoridad sa mga traffic personnel nga mag-confiscate sang driver's license kag mag-issue sang ordinance violation receipts, magluwas lang kung sila ang deputized o kung gin-authorize ang Metro Manila Development Authority. Tekasandig ang among nga desisyon sa kaso nga gipasaka sang abogado nga si Dante Garin batok sa katapos ang MMDA nga nag-confiscate sang iyang lisensya resulta sang illegal parking nga traffic violation. Pero gipahayag ni City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ting Jr. Mentras wala sang desisyon ang korte batok sa pag-issue sang citation ticket sa mga bitaw personnel magaparayon ang pagpanakop sa mga traffic personnel ilabi na sa bahin sang ginapatuman nga citywide clamping kag towing operation. Angot diri bukas naman ang Bacolod LGU pud sa pamunuan sa bitaw sa mga reklamo nga sarang ipalabot sa korte. Ang City Legal Office ay nagpadala naman sa sulat sa Department of the Interior and Local Government para maghingi sa clarification kag recommendation angot sa ginapatuman nga City Ordinance. Sa apprehension, sige, kay ti ang ato may ordinansa ginabasihan mo. Muna gani, until na may court order sa court with competent jurisdiction, di muna, sundo na order. Ang ato niya, ti amo man ti may ordinance man ta, di amo na ginadya po until na i-declare na null and void ang aton ordinance.